Sa number 10, wala mahakot nga basura, ginareklamo. Amo sini ang sitwasyon sa basura sa atubang mismo sa isang simbahan sa Barangay Handumanan sa Bacolod City kung sa diin ginpahamtang ang garbage bin. Ginareklamo sa simbahan ang paghimo sang amo nga lugar bilang dumping site bangod nagabaho ini ilabi na may mga diapers kag patay nga sapat pa nga ginahaboy diri ang mga residente. Amo man sini ang sitwasyon sa porsyon sa Barangay 7, malapit sa daan nga planta sang isa ka soft drink company. Nanindugan si Bacolod Environment and Natural Resources Officer, Attorney Alin Love Dignadice, nga epektibo ang garbage bin nga ginpahamtang sa mga barangay. Apang problema sa gihapon ang mga residente nga wala nagasunod sa mga patakaran nga ginapatuman sang syudad. Sunod sa iya, kalabanan sa mga reklamo amo ang basura nga wala man ginahaboy sa sulod sang garbage bin bangod tam-an ini kataas. Sang ginbutangan na sang hagdanan sang syudad ang mga garbage bins, ginpangkawat man ini sa mga kawatan suno sa iya. Ginapangabay sa syudad ang mga kapitan nga kinahanglan magbutang sila sa ila personnel nga 24 oras magabantay sa dumping site sa ila tagsa ka barangay. Iniasuno kay Dignadice nakasaad sa ilang kasugtanan sa mga punong barangay antes pahamtangan sang garbage bins ang ila lugar. Sa karon may 3 na ka garbage bins nga ginpahamtang ang benro sa mga dalagpo nga barangay. Para sa amon commitment with them. So kung natawon mo, it's part sa obra ni barangay to ensure butangan niya tao, assist nila kung paano maghaboy, kung alang-alang. That's why yung butangan man nila sang ladder. Ang problema, ginakawat man kuno. So dapat ma-proactive na si kapitan kung paano na nila. Kaya actually tanan kami, with those na maging pang-deploy namon nga din, we have fast communication, may mga GC kami, makita namon kung magpuno na, magpahambal na sa damon sa mo dayon nga na manug-awas na, ice swims, gina-relay, and then ginapakuha. So, ang problema ko lang kung si Kapitan, hindi iya pagbutangan tao. Amo gina ang problema tatanan.